Sa number 5, college student patay matapos mabunggo ang iyang motor sa salakyan nga nag U-turn. Dead on arrival sa ospital ang college student nga nakabunggo sa naga U-turn nga salakyan sa Dalan, Araneta. Purok hanap buhay sa Barangay Pahanukoy, Bacolod City, mga alas 8:30 Miyerkules sang gabi. Nagwa sa investigasyon nga gikan sur kag padulong norte ang Mazda Bongo nga ginamaneho ni alias Jethor, 53 anyos. Paglapot sa lugar, nag-U-turn ang salakyan kag dito nagbunggo sa likod sini ang nagasunod nga Honda Click nga motor ni alias Jester. Ginkasubo sa College of Business and Accountancy sa University of Negros Occidental, Recoletos ang pagtaliwan ni alias Jester nga ila ginaragway bilang isa ka talentado na student performer sa pila ka mga dance competition. Agud makabulig sa iya pag-eskwela, si Jester ang naga-buy and sell sa mga gadgets kag isa man siya ka real estate agent.